Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Nagdoble na sa karon ang Kalaparan sa mga katubuhan nga apektado sang peste nga RSSI diri sa Visayas. Sa June 11 nga report ng Sugar Regulatory Administration, nagdangat na sa 4,800 hectares ang katubuhan sa Visayas nga apektado sang red striped soft-scale insect o kon RSSI, isa kasahi isang peste nga nagaatake sa mga katubuhan. Sa June 11 report, nakasaad nga yara na ang RSSI sa accelerated infestation nga phase. Sa sulod lamang sa 6 kadlaw, nadugangan sang 2,595 hectares ang katubuhan nga nag-atake o kon naatake sang RSSI. May mga pagtuhaw sa bago nga mga hotspot kag ini ang nagalakip sang Mabinay, Himamaylan kag Binalbagan. Na-record naman ang pinakaunang nga kaso sang RSSI infestation sa Leyte. Sunod sa SRA, ang datos nagapakita sang epekto sang malapnagon kag mas masupog nga monitoring kag reporting sa mga technical personnel sa mga mill districts sa Visayas. Sa mga hotspots, ang Bago City nagapabilin nga may pinakamalapad nga apektado nga area. 521 hectares. Nagasunod ang Mabinay sa Negros Oriental, Himamaylan City, Murcia, La Castellana, Binalbagan, Cadiz kag Kabangkalan City. Ang Southern Negros Occidental ang nagapabilin nga most critical area of concern kag nagapabilin nga epicenter sang outbreak. Masobra sa katunga sang 4,800 hectares nga apektado sa Visayas gikan sa sini nga area. Ang Negros Oriental naman ang nag-record sa pinaka-alarming nga gid-report nga infestation o kun may pinakadasig nga expansion rate. Ang Iloilo, parehan man nga nag-record sa bago nga infestation kag nagalapta sa iban pagid nga mga lugar sakop sini. Sa idalom sang quick response to pest outbreak projects ang SRA, parehan nga nag-distribute sang pesticide supply sa mga mill districts development councils. Isa ka major nga innovation kontra RSSI ang pag-develop kag mass production sang fungi nga sarang mag-infect kag mag-control sa pagdamo sang peste. Ang mga sugar leaders parehan nga nagahaylo sa mga mangunguma nga gilayon man mag-report sang suspected RSSI infestation.